Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Mayong hapon, mga pinalangga namon yung mga tagpalamati. And forgive them. Yes, it's me again. Kamusta ka mo mga pinalangga namon yung mga tagpalamati? Sa gihapon, subong nga hapon. Ang inyo temporaryo nga makaupod diri sa programa ni Tita Wilma Sugaton, ang This Is My Life. Medyo nagbulo bakasyon si Tita Wilma. So, subong ang kaya nagbakasyon ang mother, ang daughter, anay ha, mabulos, okay? So, sa gihapon, relax ka mo dira. Kay inyo temporaryo nga makaupod, subong nga hapon si Inday Dorel. Very Inday, gidya no? Well, iyawan ko paminsar kung ano yung pangalan ko sa akon kung ako magbulos di kay mother. Mabudlay man ko magtita Dorel, kido ka halang-halang pa. So, Inday Dorel na lang kita, okay? Okay, so sige. Hello, nasa nagaupod sa akong subong nga hapon. Sa nagapamati sila nga Transistor Radio. Kaya nagapamati man sa Facebook Live. Maayong hapon, mga ka-aksyon. Mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Kamusta ka mo dira? I hope ang tanan nakapanyagan na. Pag hunay-hunay lang subong nga ara sa ilang mga panimalay. Pero ang may mga work. Kaya padayon lang sa sa pagtrabaho. Sa paghimakas. Kaya para mangin sa ulihi, successful, achieve ang goal. Padayon lang. Kung subong medyo budlay pa, padayon lang. Bala sa amon nga team song, bala sa Action Radio. Padayon Action Radio. Diba? Okay? By the way, sa sining hapon of course, sa gihapon, lingawon ko kamo paagi man sa pagbasa sang sulat ngayon padala sa aton subong nga hapon. Kay Tita Wilma Sugaton. Ang inyo man nga horoscope of the day. Palaran ninyo subong adlaw, ano ay han? Bantayan nyo ina karon mga ka-aksyon ha. And of course, ang may tips nga igahatag si Inday Dorel sa inyo subong nga hapon. Ini ba lang sa mga sa mga mahilig sa cheese. In research ko gini ka ako mismo daan hilig man ko cheese. So, ari sa mga cheese lover, do hindi ko pa ako nga band paper. Kung cheese lover ka, later. Bantayan nyo na, okay? And, ang lakat man sa aton panahon, wala ko nakasilip sa gwa kung anong sitwasyon, kung magulugalom o kung nagtalithi. Ay, kainag, isang agad doon nagtulutalithi, kainasang agad doon nakita ko, sang pag, medyo glimpse.
Nag-check ko gawa sa amon nga bintana bala. Sige, keep safe sa tanan nga nag-travel. Thank you, Action JM. Sa tanan nga nag-travel subong, nagamaneho sa ila salakyan, halong-halong mga ka-action, extra careful sa dalanon, labi na ako nag-ulan, medyo madulo-danlog ang dalan. Sa nagamaneho man sa motorsiklo, baw, hinay-hinay, gid ha? Mga ka-action, kaya especially kung wala ka man lang gadali. Kag bisan gadali ka gani, mas mayo gid nga imodalagan, tsaktuhan lang. Kaya makaabot ka man nagyapon, sang sa hindi ka gid kalabot, diba? Okay, so hinay-hinay, extra careful. Okay, so sige. Sa mga ka-action ta nga wala pagli naka-follow or naka-like sa amon Facebook page, official Facebook page ng Action Radio Bacolod. Well, pwede nyo gid mga ka-action i-search dra subong Action Radio Bacolod. Dra nyo makita ang mga latest news updates na nagakahanabo hindi lang sa diri sa Bacolod, sa Negros Occidental or sa Negros Island, kundi sa bilog nga Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan. Kis may mga dalag ko nga news bala mga ka-action. At least mangin updated kita. Mayong hapon maglis sa tanan nga mga OFWs naton nga nagaupod man sa aton subong nga hapon. Hello, kamusta kamo dira? Mayong aga, mayong udto, mayong hapon or mayong gabi. Di man ka mga bahin sa nga kalibutan. Maayong hapon. And of course, by the way, mayroon kami sang YouTube channel. Mga ka-action sa mga hilig mag-YouTube, pwede nyo gidra ma-check ang Action Radio Bacolod. Kung hindi ka mo hilig mag-Facebook, pwede nyo da malantaw ang amon yung Facebook Live. Kay live na live ang tanandra nga programa sa Action Radio Bacolod. Halin sa kay Action Fred, hasta sa kay Action Eric Magbanwa. And may ara man kami sa nga website. I-check nyo dra ang www.actionradiobacolod.com.ph. So, ara dra ang mga balita man, of course, nga nagakahanabog. Ang gina-post namon sa Facebook, gina-upload man namon dra or gina-post man namon dra sa amon website. Kaya sa website namon, mas mahapos dra mag-search kung may mga balita kabay nga luyag mahibaluan, like natabo pa last week. Okay, search mo lang dra sa amon yung website. Mas madali nga makita asang sa Facebook, ti damo ng post. Yawan ka scroll. So, I would suggest nga dra sa amon website, pwede gid ka mo dra kalanta. Okay, sa mga ka-action ta nga nagapamati sila nga radio, kung nga hapon, pwede ka mo makapadala ha sa inyong mga greetings, sa inyong mga pinalangga sa kabuhi. Pwede ka mo ka-text sa aton nga bag-o nga text hotline sa 096375708774. Sa liwat, 096375708774. And of course, karon bala mga ka-action, participate ka mo sa aton nga letter reading. Kaya syempre, may nagapangayo, may mga ka-action ta nga nagapangayo balas ng advice. I-check ta karon. Actually, wala ko pa nabasa ang letter. Wala ko pa na i-check ko karon. And then, mahatag ko mo sa iya sang advice man para at least makabulig man bala sa iya kung ano ang iya nga pagahimuon. Especially nga kisadaan niya mas nagakaanot kita, 'di ba? Mas nagaka convince sa advice sa aton sa ibang tao sang sa kita mismo sa ogalingon ta. Siyempre, may mga sila mong may mga experiences sa life nga gina-share nila sa imo. So by that dra mo ma-realize nga ay yes, correct gali no na. Namo na do ka sharing of thoughts lang kita mga ka-action.
Okay, so sige. Relax lang ka mudraha. And by the way, kay kahapon gali, sa nag-extra na ko, may nag-text diri sa text hotline namon. Namangkot kuno kon ara pa ang amon nga promo ni bala ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. By the way, wala na natapos na sang December 31, 2020. Sige lang kay bay lang kay base malay nyo golpeada nga magbalik naman. For sure, mabalik gid inaiya. Base mga mid-2021. Or kung ano, depende. Okay? So, sa mga nagdaog to gali, gina-congratulate ko gid kamo sa kadamo-damo sang entry nga nagpadala diri from Bacolod and sa ibang lugar sa Negros Occidental. Mga maswerte ba lang na nagabutan. Congratulations gid sa inyo. I hope na-enjoy nyo gid ang inyong 500 pesos. Kag nagamit nyo gid sa kamayuhan. So, bati ko yung ganing mera. Ito yung ginbakalya ko na sa radio. Bati mayo gid na. Dugang radyo ya siguro. Okay, so sige. Karon man mga ka-action ha, mahatag kita sang sang weather update at least mangin aware man kamo sa nagakahanabo sa palibot kasi tingala kamo nga gulpiga init, gulpiga ulanhaw. Anong sitwasyon sang aton nga lakat sang panahon? Sige, karon Okay, for this time, mag-play kita na isang isa ka ambahanon. Request ni kahapon sang isa taman kaka-aksyon nga nag-text dire. Galing wala ko na naabtan kay wala time. So, i-play ko ni pero salot lang ko ha. No naman medyo stricto ang ato niya nga Facebook. So ginakat ang video bala nga may like especially ang music. So ginakat nila. Okay? By the way, iga-play ta subong hapon ang ambahanon niya Beautiful and White. Nalipat na ko sa names ang nag-request. Pero ini para gini sa imo. Okay? Not sure if you know this, but when we first agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
sa gihapon kita magapadayon. Inuig na nagligad. Your eyes finds love like you and I did. Yeah. Okay, so Beautiful in White by Westlife. Sa nagamonitor gali sa Facebook, hindi nila mabatian kay, you know. Sige, mayong hapon lang sa nagaupod sa aton subong nga hapon kay Caitlyn Nang. Ayo ba, karagid si Caitlyn Nang nagapanguna. Mayong hapon si mo Caitlyn, kay Alex Monteza, kay Hanjo Figueroa Oknik. Okay, so sige, nalangan yung mga ka-aksyon. Kaya sa aton pagbalik, mahatag ko sa nga quick weather update lang. And of course, magabasa kita dahil sang sulat ngagin padala sa aton subong nga hapon. Okay, so sige, standby, magabalik kita pagkatapos kid lamang sining. Cellphone Plus Herbal Alright, mayong hapon mga ka-aksyon sa liwat. Sige, kaya padayunon taraton nga greetings kaya di na katugina Hanjo o Johan Negoro Figueroa 5 watching from Pasig City Johan back or batch? Sir Alex Montesa, balamong baby Dorel, gadya. Yes, Caitlyn, kay Anthony Jones, Seblano. Good afternoon, Action Dorel. Mayo lang pagpamati diri sa Barangay Inayawan, Kawayan, kay pabukot ko dana. Yes, pabukot, gidra, Anthony, para magdugang imuputi. Okay? By the way, ginagreet ko lang gali happy birthday gid kay Bart Giliergan. Okay? Happy birthday, Bart Giliergan. Enjoy your day. And God bless you. Stay safe, kid. Happy birthday! And of course, sige, kay Miss Jean Oiseser, mayong hapon. Kay Caitlyn, padayon lang da Caitlyn. Kay Terry Simpronyong, mayong hapon man. Gwapa ka kuno siling sang apo ko si Kenji Iyong. Wow, thank you, ma'am. Miss Evan, Homa Lumena, mayong hapon. Althea Eriman, dra sa may Mursha. Kay Crystal Joy, Montenegro Villamor. Good PM, tita, ginatamyo ko lang sa Barangay Tambad, Kawayan. Family de la Cruz, kag Family Villamor, ang nagatamyo Gina Milievo Villamor. Madamo nga salamat. You're welcome. Erwin Gonzalez, good afternoon, Day Dorel. Pamati kami ni Coco Franco dre sa Maaw. Noel Amar, sir, mayong hapon, stay safe. Kay Vincent Pacunla, mayong hapon man, live from Santa Rosa, Laguna. Okay, so sige, karon naman ang dugang mga ka-aksyon ha. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad. Launa 45 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, pabalik diri sa This Is My Life sa gihapon inyo temporadyo nga kaupod subong nga hapon Inday Dorel. Kag sa nasiling ko na kaina mga ka-aksyon nga antes kita mag basa sang sulat subong nga ginpadala kay Tita Wilma. Weather update kita anay lakat sang panahon. Aton i-check mga ka-aksyon kay ang bugos nga Visayas ang mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa ginatawag nga localized thunderstorm. So hindi ka mo matingala dira kung nga may nagaulan-ulan or nagapanalithi wala sang bagyo, pero ang ina nga mga pag-ulan-ulan pagpanalithi bangod ina sa ginatawag nga localized thunderstorms. Kasarangan naman tubtob mabaskog nga hangin gikan nakatundan na sidlangan ang mabatsyagan sa bahin sang Visayas kag ang baybayon o kon nasidlangan nga bahin sang Visayas kag ang baybayon manging kasarangan ang pagbalod. So sa man sa nagapalaot bala sa baybay halong man mga kaaksyon. Okay, so sige, this time magabasa kit anay sang sulat na ginpadala subong nga hapon kay Tita Wilma. So, stand by ka mo dara, okay? Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan, mayroong ligaw
ligaya at lumbay, maghintay at may nakaraang bukas. May bukas pa sa iyong buhay, tutulungan ka ng Diyos na may ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Dear Tita Wilma, ayong hapon sa imo kag sa tanan mo nga tagpalamati. Tita, tawagan ako sa ngalan nga Angela. 25 years old. Tita, gusto ko lang i-share sa imo kag mangayo man sang imo advice hanungod sa akon ginabatsyag subong. Kay Tita, live-in na kami sang akon nga boyfriend. Kag naga-istar kami sa balay sang iya nga lola sa mother side. Tita, okay man ang ilang treatment sa akon, sang iya mga family. Pero kabulo ka pamatsyagan ko, Tita, wala na namian sa ako ng iya mga utod. Kisa, Tita, doon pangakig sila, pudag-pudag, kag pabati-bati, kunyara ako sa balay. Mga kisa, Tita, do gusto ko na lang gid hamalo ng akong boyfriend nga mag-separate na lang kami. Galing, hindi pa stable ang amon nga trabaho. Tita, ano ang dapat ko ayhan nga himuon para bisan kun paano magustuhan man ako sang iya mga utot. Dili na lang, Tita, ang madamo gid nga salamat ang nagapadala, Angela. So, inyo nabatian ang storya sa aton letter sender subong adlaw nga si Angela, mga ka-aksyon. Nanungod sa iya kalain siguro sang buot. O di manggid, natingala lang siya guro. Kaya live-in na siya sang iya boyfriend. Kaya nag-stay sila sa house sang iya nga lola sa iya nga boyfriend sa mother side. So, ito man itong iba niya nga family. Then, dogis ako kaka-feel niya ko nga do wala na namian sa iya ang mga utod sang iya nga boyfriend. Kasi feeling niya lang niya. Kasi feeling mo lang na Angela, di man. Pero, amo na iya na batsyagan. Nagapangayo siya sang advice kung ano iya himuon. Para at least bala mangin close man sila. Close man siya sa utod sa iyang boyfriend.
Okay, so sige mga ka-action. Bukas ang aton nga text hotline ha para sa inyong mga advice or opinion para diri kay Angela. Sa liwat, pwede ka mo magpadala sa inyong mensahe sa 0963757084. Sa liwat, 0963757084. Especially, of course, I know may mga ka-action kita naka-experience man sang amo nga bagay. Ado, hindi man sila ayuhay sa side sa iyang boyfriend or ikaw bilalaki, hindi ka mo ayuhay sa side man sa imo girlfriend or kung ano da. Ano nyo ginhimo nga kung bali himba nag-okay ka mo ya, nag-close ka mo ya, i-share nyo mga ka-action sa aton nga letter sender subong adlaw. And of course sa Facebook live man sa nagalantaw sa aton, pwede man ka mo dra mag-comment sa inyong nga advice para kay Angela. Kay do bati ko subong ara si RR Montua do medyo ano man sa dan, sagad man siya sa advice kagawad. Kagawad sang kabadyangan ni si RR mong dra sa may himamaylan. Sige. Pwede gid hack. Tapos hindi nyo lang pag-i-message ako ni chat kay basta hindi ko makita. Para kahapon kay Anthony. May share gali si Anthony Seblano sa aton tong letter sender kahapon. Si Nexi to bala. Hindi ulihi ko niya nabasa kay te wala man ko ga-open sa akon nga messenger. Programa, i-comment nyo diri sa Facebook kay mas makita ako na dere. Okay? Gets? Maka-gets man na. Okay. By the way, si Kenji, hambal ni Ma'am Terry, simpron yung gatutok yun siya kuno sumong sa TV. Pwede ba? Hi, Kenji! Mayo si Kenji kay wala paguro. Wala ka klase, Kenj? May landa nga pagpamati sa imo ha. Sa TV gini sila nga daan naga-monitor so kitaon gitong akon nga guya. Bilog-bilog nga guya ni Action Dorel. Okay, so sige, before kita magbasa sang inyo advice para diri kay letter sender ta Angela. Play kita na isang isa ka ambahanon. So, stand by. If I had to live my life Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Love for you, Angela. Hambal sa imo boyfriend. Pati hambal sa kanta. O, diba siya mo man na imo boyfriend? Of course, diba? Okay, so, sige. Sa nagpadala na aton mga ka-action may mensahe na diri sa aton, nag-text sa aton yung text hotline para iya kay Angela nga medyo nag-worry siya. I do feel niya wala na namian sa iyang utod sang iyang boyfriend. Nag-live-in na ni sila. Gusto niya man tani nga mag-separate na, which is for me amo man ang pinaka maayo nga himuon, kaya syempre gopdanay na sila, pero hindi kaya sang ilang budget. And syempre, naintindihan tama na, medyo subong daan niya panahon, kabudlay, may pandemic pa. So, mahatag na lang kita yung mga ka-actions ang advice man diri kay Angela nga kung gusto mo nga mapalapit ka sa sa utod sa imo boyfriend, siguro una gid hibaluon mo kung ano ang mga bagay nga gusto man nila. Kahit syempre hindi man but silingon nga hindi ka man kinahanglan mo pakisama kisa among di man but silingon nga welcome kadayon nila. May amo nang mga bagay. So, lucky ka, swerte ka kung pag-abot mo sa family sa imo boyfriend, arang super welcome ka gid ya. Pero kung amo na may pabatsyag sila sa imo, do may gaka-feel ka nga daw wala sila namian sa imo, eh syempre kinanglan mo man mag-adjust. Hindi man nga kadayon mabiya kadayon sa imo boyfriend or what. Kay day by day sa pagkilala mo man sa ila, ibaluon mo kung gusto nila. Kasi pareho man kamo gusto, di ba? Dra do inyo nga vibe bala kumbaga mag-click ang inyong nga vibe. Like for example, mahilig ka mag-bake dra. Pag sila gali gusto man, so offer mo sa ila, uy, try ta, mani. Dra maka-banding ka mo, and then dra mag-start ang inyong maayong nga relationship. Kaya kisa kinanglan mo man mag-adjust. Diba? Pwede man, basi tamaan mo ka busy sa imo work, abi nila wala ka gabulig sa panimalay. So mo na bulig-bulig ka man sa paninlo tabi or prepare some food. Kay basi may araman kisa mo na nga mahambal ba na ikatamaran man siya gliman na kasi amo man abalang isa man sa reason. Okay, amo na mabulig-bulig ka lang tawon mo. Kaya hindi man pwede nga i-hate ka lang nila for no reason. Init lang sila sa mo, wala sang rason mo na. So hindi amo na. Kasi may gamay na lang nga liso Na-click na kamo dayon. Correct? Okay, diri sa atong text hotline kay 2850. Hambal niya, good PM day Dorel para kay Angela. Halin ka mo da, mayo gid may kaugalingon ka mo bisan payag lang. Amo na pinaka the best mo nga himuon si Libra Boy ni. Gani man, maayo gid man ina nga maghalin sila tani Libra Boy. Di galing kay wala pa sila gani kuno sang budget. Medyo mabudlay pag siguro ang ila sweldo saktuhan man lang sa ila man nga mga necessities, mga basic needs man nila. So amo na nga kinanglan nila magtiis-tiis. So, ipon-ipon, anaya, samtang ara ka mo sa poder sang pamilya, sang iyong mga boyfriend. Pakisama, okay? And next, kay 7778. Mayong hapon, Inday Dorel, ang mahambal ko sa aton sender nga si Angela, dapat gid nga maglain balay, mag-separate balay, para mabalaan gid nila kung ano ang natawag nga pangabuhi. Total, may trabaho man sila sa boyfriend niya para may kalinungan man ang ila pag-updanay. Kabudlay gid kun galumon kamo.
concerned citizen ni sang barangay 27. Kagapon senior citizen to grupo. Basi wala concerned citizen to, kagang pamasa ko lang senior citizen. Siya man ni kagapon mga nadumduman ko ni iya number. Thank you so much sa may barangay 27. Oh yes. Okay as in super okay gina ya ang mag separate galing umano na budget gid ang kinanglan. May nag-message naman diya si 4595. Hindi lang siya kuno mag-comment basta love nga topic. Kaysa subo nga generation ko no, ang mga bata pa nga guy ang daw bata pa nga guy, daw sila pa gapangaluyag sa boss? Anong wait lang, hindi ko magets. Please clarify, kay do hindi ko masyado magets. Ang mga bata pa nga guy, daw sila pa gapangaluyag sa boss? Ano ni? Okay, anyway. Kay 6609 naman, may hapon Inday Dorel, ang ma-advise ko lang kay Angela, mag-share ka man sa mga utod sang boyfriend mo. Ang akon, ang may ara ka, or ulo istorya ka man, kag magbulig sang mga ulobrahon sa sulod balay, kag kinahanglan mangin smiling face ka permi, si Nanay Lani niya. Thanks Nanay Lani. Correct gini kay Nanay Lani. Basi blatuod permi man gako samod si Angela ha, or basi tamaan kahuluyaon, meron man dan kis nga ayumbot na tamaan gid siya kahuluyaon niya do kailingit na lang balahaw kay do kinanglan mo pa siya guyud-guyuron do ka mama na. Basi amo ka man na Angela. So mag-adjust ka. Kung imo pagka mahulayaon, permi naman ka mo gaop danay. So try to twist man, iliso-liso man gawa. And amo to hambal man ni nanay, kagamba ko man nga magbulig ka man da sa inyo nga sa ilang nga puloy-an. Okay? Kasi syempre especially nga galumon ka lang kabudlay katama. So mintras amo sina inyo sitwasyon pakisama gid amo ginang kidra para mangin okay ka mo. Tub-tub nga makasave ka mo kag makapangita ka mo sang inyo nga balay, inyo kaugalingon nga ilistara. Isang gamay lang balanay basta matawag na inyo. Kay 6065, ga-agree siya sa akon. Hambla, good PM Inday Dorel. Correct gid ang advice mo. Adjust lang. Hindi man magpa-pride. Ano, Abi, taas ka pride. Ay, hindi ko na pagsapakon. Hindi Nga, mamo ka man na ba? No, very, na siya, hindi na siya nami para sa amo sina. Hindi ka mag-amon na adjust gid. Okay? Si 7180 naman, hambal niya, ngita boarding house para hindi siya makomentaran sang gihoya. Kung kaya nila mag-pay for boarding house man daan subong dugabayad ka man balay. Kung kung magkuakagid sang imong mga unit, dugabayad ka man sang balay subong nga monthly. Pero kung bed space naman, medyo mas makasave ka sa bed space. Pero galing live-in ka mga duwa, mas ma-bed space ka mo do kabudlay man siguro, no? Adjust ka mo sa inyong mga tupad dira. So, gamay lang at tiis-tiis. And adjust. And pakisama is the key to success. Okay? So, sige. Dali lang sa Facebook. Kaya basi may ga-advise, di ba kag white na nabasa. Okay? Wait lang, gid. Doon nakita ko nga lang ni Dennis. Aber Dennis, ano mambal mo di kay Angela? Ari, si Dennis, presidente ni Dance ang Energy Funds Club. Do kaalam ni Dance siya klase. Hindi gali daw, alam ni siya katama. Dennis na, be? Do ka... Hambali Sir Philip Alunsagay. Action Dorel. Mayong hapon Action Dorel. Sa tuod-tuod lang. Dapat damo gid unod sang bulsa mo para welcome ka gid. Ay, gali. Open arms siguro nakatama. Super welcome. Ay, hindi maging siguro
Kay Sir Philip ay. Sige, kay... kay Dennis, mo nag-comment din man si Dennis. Hambal ni Dennis, maayo nga pakikitungo sa ugangan. First is the key. Dumay ugangan ka na, Dennis ba, no? Di ba? Hambal ni Sir Philip. Yes, ang iban. Pero may araman niya nga, bisan niya, wala ka daya mayo sang mainog pakita sa ila welcome kay gidya depende gyapon sa pamilya pero magakabatian man kung amo na. Okay, sige, dali lang do si Antonia gusto ya ginya mag-message sa ako nahuya siya guro mag-comment basi may makakita. Nag-agree siya sa ako niya si Dennis kunukuhaan ko man sang advice kay kasagad na di kuno kay Dennis. Bow, then so PM niya lang ko din, hindi niya kaya mag-comment. Sige, basta amo to para kay Angela Adjust, pakisama, mintras ara kapada sa poder sa pamilya sang imong mga boyfriend. Sa ulihi, nagapaumod kuno ang mas nagatinad mong, mas naga-success. Mana, ang gapati ko daya, okay? Ano imo yung mahambal, Caitlyn? Kaya naghambal si Caitlyn, yakwaan ko man siya kuno advice. Anong mahambal sang 17 years old nga si Caitlyn? Abo ka dungol gid nga bata. Sige Hindi ko na napagbasahon, Caitlyn, kay base Chika ni father. Sige mga ka-action. Thank you gid sa nag-participate sa aton nga advice. Participate sa advice ano man. Nagahatag man sa ilang mensahe para kay Angela. So I hope Angela nga naka-help man kami sa imo, nakapahagan-hagan man kami sang balatsagon mo. Kung butang tabi medyo may pride sa tagipusoon mo, well, i-disregard mo na, ipahigad. Kaya hindi ka na makabulig ang pride sa imo. Kaya ang pride, habon na iyang. Pati a joke. Ang pride, nag-cause na siya sang pagkaguba sang isa ka relationship sang tao di lang sa mag-boyfriend, girlfriend pero kisa sa pamilya most of the time. Okay, so amo lang na sa liwat, adjust, pakisama or kung ano pa da nga mga bagay nga pwede mo mahimo sa ila. Kaya basi kulang ka man gid sang pakisama sa ila. Basi kumbaga ara ka sa inyo balay, magwa ka lang kung magkaon na or hindi ka magwa sa kwarto nyo kung wala ang boyfriend mo. Kaya siguro basi intindihan ta man ang side mo nga basi nahuya ka pa, amo na bala. Oo, pero amo na. Again, sulit-suliton tagad adjust and pakisama gid. Okay, so sige. Sa ato naman iya nga pagbalik mga ka-aksyon, maghahatag naman kita sang tips naman sa mga cheese lovers. Mga namian sang cheese, mga ano nga sayo sang cheese, mozzarella cheese, cheddar cheese, ano pa ginagawa ng iba niya cheese, parmesan cheese, ano pa, kadamo-damo sa mga cheese. Ang pinakalain lang nga cheese, ang chismis. Pati Okay, so sige, magabalik kita pagkatapos gid lamang sining. Okay, so sige, hello, liwat mga ka-action. Greetings time kita kaya syempre kung mag-greet kita during sa ato niya on air. Sa radio, do medyo maburubudlay, kaya ubusan kita sang time. So, di na ko to kaina, nag-greet man. Mayong hapon kay... wait lang, kaya ako pangita. Okay, aray na. Mayong hapon kay gusto ko... hambal ni Sir Alex Montesa. Gusto ko tani si Baby Dorel ang mabasa ang mahataglay guys ang akong entry sa You're my life, this is my life. Padala di bala entry, sir, para mabalanta ko ano imo nga
imong istorya kay advicean ta kaya. Advicean, 'di ba? Jimmy Diaz. Mayong hapon, gwapa Dorel, monitor lang ko di from Masbate. But thank you, good sir, ha, na balan pata gwapa ni sir ba? Specialty of the house, anong adobo eggplant with mushroom? Ay, ang bot si mo da, Sir Alex. Hi, manang Charlotte Delitina. Dra sa may again ha, sa may Silay, maglagaw ka mo, kadto ka mo bala, visit ka mo sa St. John Paul II Mountain. Nami nga lugar, very, kung mag-unwind, especially kung gusto nyo mag-unwind, very refreshing. May mga food man to. Visit ka mo dara. Nalipat ko sa exact place pero dra na siya madra ka maagi sa may kilid bala airport, Silay Airport. Dra na siya going na da siya. I-search niyo lang sa Facebook kay makita niyo man dra. Pwede man kamo makatawag ni maka-message sa ila or kay manang Charlotte Delitina. Message niyo siya. Kay pertigin nakabuot sa iya. Accommodating, okay? Kay Sir Noel Amar, Inday Dorel, kaya pala maayo imo kutis kay mahilig kagali sa cheese. Abaw, sana all nami kutis, no? Kay Christine Minyas Villalobos, mayong hapon sa tanan nga Energy Fans Club member ni siya. Kay Janice Sarcepuedes, good PM Inday Dorel, watching you live diri sa housing sa Victoria. Stay safe. Yes, stay safe mandra, ma'am. John Seva Pabilona, mayong hapon Inday Dorel, tamyo ko lang si Ritz John Nicor sang Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Sir Action Frank na Bisaga raman siya. Alexandra Flores, JP Anyano, dra sa may Takuling. Kay Baredo Benny, sa Hong Kong naman siya. Si Wilma Cabarles, Teresa Pedrosa, Zoe Salazar, Manjo Arnejo, RR Muntua. Kamusta kay nanay ko Wilma? Base nagalantaw siya. Yes, in-regards ta ka sa iya. Galing kay subong, nag-vacation siya. Abi ko nang dasig lang siya. Nag-vacation gud siya. Bongga, gud si Mother Wilma na. Kaya Joyce Gingoba Pacania. Hello. Sarah Jane Doruelo, mayong hapon sa imo dra sa may Don Salvador Benedicto. Ay mabugnaw nga lugar manami. So sa ano guro sa mga lugar guro sa Negros Occidental nga damo-damo kung nakadtuan. Mas Don Salvador gid guro. Do halos kada weekend dara ko da eh. Pero hipos na kamo kay mama ha. Kay wala ka bala si mama. Pate Okay, kay Yolanda Delicano, mayong hapon. Sir Alex Fuentes, mayong hapon. Kay Virgie Olpinda, good PM. Keep safe lang ha, God bless always. Thank you, good ma'am ha. Bia Jonathan, kumparing Bia, kamusta ka da? Kay Marilyn Abarte, watching kami di sa Nato Suligan, La Casiliana. Okay, sige mga ka-aksyon. Kay Janjan Pabilona, Alma Ladag, Neil Talorong, mayong hapon. So, standby yan mga ka-aksyon. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Ang ito na Celebrity Code Jigsaw, PS. Ang ito sa ni...
Yan namon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapa Ang 100% organic. Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Las 2:19 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, pabalik sa This Is My Life sa gihapon ang inyo temporaryong kaupod subong nga hapon, Inday Dorel. Anyway, kaina hambal ko sa mga may tips ako or benefits ini para sa mga cheese lover. Mga benepisyo gali may pupuntahan naman pala ang inyo pagkahilig sa cheese. Pero again, ang hindi lang magpatama, kasi 'di ba hambal nila ang sobra ay masama sa atin. No ka Tagalog ko subunga. Ang sobra malain para sa aton. Okay, so aryo sa mga cheese lovers naton dira. Say cheese. Especially ang cheese gidya ari giniya permi sa anuman nga mga menu sa inyo mandra spaghetti, macaroni, ano pa dra nga mga pagkaon, ara ginaiya ang cheese no kay ambot ano gid may sa cheese nga kanamit gidya. Kag may ara gidya cheese, may ara gidya pasta nga may specific nga cheese nga para dira. Diba? Labi na ni ang parmesan, favorite. Kag ang mozzarella, favorite. Tanan na lang. Cheese stick, ay, kanamit. Okay, so ang sobra man of course nga pagkaon sa cheese stick, syempre unhealthy man. Kaya hamba ko gani kagina ang sobra mga pag-consume sang mga bisan ano nga pagkaon actually. Sobra mo nga pag-consume sang fruits gani hindi man nami kay may sugar man ina ang fruits. So mataas man ina ang sugar. Mera gani di ba ang mga diabetic. Di ba hindi sila kapatama gidamo kaon mangga. Amo na. Kaya syempre gawi man ang sugar. So tanan nga sobra masama sa atin. So una, isa sa benefits man sining cheese. Pwede na siya gali nga pangbato sa heart disease. Pero hindi gini but silingon nga mo ning bulong ya ha. Kundi do ka maka bulig-bulig lang. So pwede na siya nga pangbato sa heart disease kay ang pag-consume kuno sang 2 ounces or 1 inch cube sang cheese every day ang mahimo makabulig agud malikawan ang nagkalain-laing nga heart disease. Inibangod kuno ang cheese ang may yara sang nagkalain-lain man nga vitamins kaangay sang calcium, potassium, magnesium, riboflavin, mo na magbasa sini kag B12. So ina nga mga vitamins or vitamina ang imo pwede makuha sa cheese kung mag-consume ka sang 2 ounces or 1 inch cube lang ha every day. Hindi ang isa na ka-bar nga cheese nga ubuson mo kay tungod may calcium, may potassium, may magnesium kag B12 kag riboflavin. Hindi may amo ni siya gali so biro-birahan ko ka. No. So may ano siya, may specific measurement siya. Nga 2 ounces lang or 1 inch cube. And
And next, number 2, magluwas gali nga pangbato ni siya sa heart disease. Pwede man ni siya panglikaw sa diabetes. Balati ang diabetes. Kay para sa mga tao bala nga mayara sang sweet tooth or hilig sa pagkaon sang matamis, mga tabi anong mga matamis, ice cream, chocolates, ano pa, cakes, nan. Okay man nga mas magkaon na lang kamo sang cheese. Pero wala ko nagsiling nga untatanyo kaon sang sang chocolate, sang cake, kag ice cream. Kaya hindi madula. Basta Pinoy hiligid sang cakes, ice cream, chocolates. Ako siguro mas more on chocolate na lang ko. Okay, hindi ko hiligid sa ice cream kag cake. Unless blueberry cheesecake. Amo ginang akong kahinaan ang blueberry cheesecake. Okay, so amo na. Ang pagkaon naman ko no sang 1 and 3/4 nga ounces sang cheese kada adlaw. Ang makabulig man agod mapanubo ang risk sa pagdevelop sang type 2 diabetes. Tub 8%. Makabulig siya gali nga mapanubo sa risk sang pagdevelop sang type 2 diabetes, tub 8%. Kag ang calcium nga makuha mo sa cheese, may dako nga epekto man agod mapabilin nga normal ang imo insulin or insulin sang tawo. Gali. Pero, hindi mo ya hindi mo ya pagsiling basi bala mambal ka, ay hala, pambato sa heart disease, ti 1 inch to ko no, ti, ariyo, para malikawan, pag ang diabetes, dungagan ko 1 and 3/4. Hindi mo na ha? Diba, si bala, i-add nyo yan, no. So, next, maayo man inigali para sa cholesterol. Kay, ang hambal diri mga ka-aksyon, ang everyday nga pagkaon mo sang cheese, ang makabulig agod mapanubo ang cholesterol sang tawo. Kay sunod sa pagtuon, bisan nga mayara ini sang kaangay nga amount sang or may saturated fat man siya kag calories, ang mga cheese eaters kuno mas anubo iya ang ilang LDL cholesterol ikumparar sa mga tao nga mas ginpili ang butter or margarine. So mas maayo na lang gijagali ang cheese. Actually, hindi man gid na nami nga damo aton consume sang butter kag margarine mo kay syempre aton cholesterol halong-halungi, okay? Kada mo na di sang mga naga-convo di sa comment. Sige, karon ko lang nabasahan ang mga comments yung mga ka-action ha. And then, next mga ka-aksyon, last, nagapabaskog manigili sa aton lawas ang cheese. Kay hambal dire, ang pagkaon sang halos isa ka tasa sang ricotta cheese. Ano ni itsura sang ricotta cheese man? Doon nakita ko na ni sa mga supermarkets. Ano ni siya guro ang white nga cheese? Not sure. Nalipad ko. Basta, ang pagkaon ko no, sang halos isa ka tasa sang ricotta cheese sa isa ka adlaw, sa sulod sang 12 weeks, ang makabulig agod mapabaskog ang aton niya nga mga kaundan, especially ang mga senior citizen, ang may edad 60 years old pataas. Uy, maayo ni giling ricotta cheese. I-search to ni Bedugay. Kung tsakto, magid ang ara sa paminsaron ko. Kaya ang ara sa pinsar ko, ining ricotta cheese white or basti hindi amo blahaw. Bawbeg, in-search ko gid yan, no? Correct gid man ko gali Ang ara sa paminsaron ko, correct gid man gali white cheese siya. Ricotta cheese. So, namit ni siya gali mga ka-aksyon. Especially, namit ni siya para man sa aton mga senior citizen. Kaya sa resulta ko no sa isa kapagtuon sa 2014 sa clinical interventions, ginapaayo ko no sa gina-advise sa mga tigulang ang regular or senior citizens or aton mga young at hearts, manang tawag nila young at hearts, ang gina-advise sa ila ang regular kag insakto lang nga pag-consume sang cheese
Bangod, mayara inisang milk protein. Nga hindi lamang nagapabakod sang mga katulanan, kundi nagapakusog man sa lawas. Oh, in fairness ha. So, sa mga ka-aksyon to dra, bakli nyo na sang pakaunan nyo na sang ricotta cheese. Pero panilagan nyo man ha, kami ara tao nga hindi sila yakasaho. Oo, kung maayo para sa iba niya tao, meron man hindi maayo para sa imo, so check mo na sa imo. Mas maayo ganyan, check mo sa imo doktor. Kay para at least mag-guide kanila, Doc, pwede amo ni Doc. Hindi lang ay kay hambal to ni Action Dorel, pwede gali kakaon cheese amo ni tipakaunon ta ni siya na. Hindi. Kay may mga situation, may mga ginabat siya ng aton mga young at hearts, nga basi hindi niya gali pwede para sa iya. Okay? The cheesier, the better. Amo na hambal nila kita mo kung mag kung mag picture no, halin sa una ya say cheese kay maka-smile kagid gali kung cheese kay mo kagid nagali. Amo na galing story da goro para maka-smile kagid. Okay, so sige kabay pa mga ka-aksyon, at least may na bag-o na mga nabalaan subong nga adlaw ha. Hindi ka mag-worry kung cheese lover ka mo kay may benefits na gali sa inyo as long as hindi lang siya over-consumed bala, hindi lang natamaan kaya sa cheese kay basi bilog nga adlaw cheese na lang kaunon mo kay tungod may benefits. No, again, hindi maayo, okay? So, sige. Okay, so sa aton mga ka-aksyon, sa text hotline bala, okay, may nag-text di sa akon from 7778. Hambal niya, Inday Dorel, hindi ka lang maakig ha? Inday Dorel, hindi ka lang maakig ha? Mangkot lang tani kung dalaga ka pa, kag pila na imo edad. Kay namian man ko sa inyo nga mga staff sa Action Radio, kay daw mga anak tanaka mo. Dira tanan ako ni nanay mo awring sang barangay 27 pirmigid ka pamati sa inyo programa. Ay salamat gid nanay awring dira sa may barangay 27. Pero nay sabton tagig kaya nay kay nanay taka. Ang pamangkot mo sa akon nay nga ano to gani haman dalaga. Yes nay, wala pa ko sang bana nay Kag turning 26 pa lang ko na, 26 years old. Pero 25 pa lang ko subong. So, mga pila lang ka days, 26 na ko. Adulting na gid ni Nay. Nanay Auring, hello dra sa imo sa barangay 27. Okay, so, kadasig sa ato ni oras mga ka-action. Bago lang ko ito nagambal launa 30. Subong gulpi na nag-alauna, alas 2:31 na ho. Isa nagli ka oras di nga isa na ko ka-oras di gali nga gapungko. Okay, so sige mga ka-aksyon. Sa ato naman karon nga pagbalik bantayan nyo kay ang inyo nga tawag sini, inyo nga kapalaran aton man pagabasahon subong nga hapon. Ay kasadya di sa comment. Kasadya di kay Caitlyn, kay Dennis, kay Anthony, sa sa pati sa Action Eden, nadala pa nila kay Eden Cheese. Ka mga dungol gid nyo mga kabataan kabataan, katigulang na gid ko mabis ako. Okay, so sige mga ka-action, standby, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Okay, antes ako magbasa mga ka-aksyon sa inyong kapalaran subong nga adlaw. Hatagan ko lang sang gamay nga time mga aton mga ka-aksyon nga nag-effort man sang padala diri sang ilang nga mga padala comment sang ilang nga mga greetings man sa aton Facebook live kay yawan man ko scroll ba pero tinagigili ka damo sa sa ilang convo diri kay Sir Manjo Arnejo mayong hapon. Kay Joyce Pecanya, nabasa ko nakagina gali. Yolanda Delecano, okay, nabasa ko nakagina. Kay Alma Ladag, okay. Direta kay Sir Erwin Gonzalez, mabudlay man maglumon, kay naagyan ko man ina. At least, diba sir, naka-survive kaya sir. Kay Novi Valencia, Subaldo, good afternoon, Dorel, ang ayan kagid sang ribbon mo nga hair. Sa ribbon mo sa hair. Pag greet B, si Mama ko Rose Valencia Galantaw, gid sa widescreen sa imo. Thanks, gid. Oh, thank you, man. Kay Maricel Bes Marande. Hello sa imo da, ma'am. Kay Nonoy Burangos, mayong hapon sa imo. More power sa program ko, no. Thank you, Miguel Nambong. Sige, dra sa may barangay Kabog. Okay, sige. Kevin, gintawaan na. Sige, okay lang na siya. Basta nagtalang lang siya, wala pa siya kapanyaga. Papanyagahin niyo siya dance. Kaya Tutong ano Libap, mayong hapon. Ganda mo, ma'am. Thank you, sir, Kay Joseph Rizaga, kay John Rev Cruzata,
Action Dorel, ka-cute sa imo nga chicks nami ko siyon. Ay kalain. Wala lang ko si anay chicks. Ay basi magdako na gid. Maluoy ka masakon yawan ako pagamay sa akong chicks. Okay, kay Martin Aliling. Hello sir, dahil sa may Imos Cavite. Kevin. Okay, ipakigbato gid na. Sige, go. Kay din ako to. Hello man kay Florderisa Barilio. And wait lang gid kay sa aton nga text hotline. Gusto ko Ahay, si 10961 bala nag-message siya. Gusto niya tani ko na mag-intra sa amon nga promo to bala ang sa special sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Ma'am, natapos na to galing ma'am. Pasensya gid ma'am ha. Sige lang basi ibalik, of course ibalik na namon pero hindi pa sure, hindi pa subong. Okay? Kay 68177 day Dorel hog lang ko great family Amar of Talakdan Kawayan, specially for you cause idol tagid ka. Wow, thank you gid. Nagatamyaw man si si 5211 nagatamyaw lang ko da sa Tupad Balay si Pare Alex kag si Mare Paragoy sang mayong hapon. And si Maria Cecilia Diaz ng Sitio Dapdap Silay City. Okay. Sige, this time magabasa kita na yung mga ka-action. Duga nga greetings, dugay-dugay lang ha. Yawan mo ko sang, okay. Sige, doon nahamot ko sa mga, kay Caitlyn, kay kay Dennis. But anyway, diri kita mga ka-action sa inyo anay nga kapalaran subong adlaw. Okay? So, dugay-dugay lang ang duga nga greetings. So, stand by! Capricorn, December 22, tubtob Enero 19. Capricorn, pirme mo ibutang sa imo paminsaron ang good energies lang dapat. Ang dapat mangibabaw everyday. Bangod ini ang naga-attract sang maayo para sa imo, especially kung mayara ikaw sang business. Lucky numbers 43, 15, 51, 25, 32, tulip pink is your lucky color. Kay Aquarius naman, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Aquarius, ipabilin ang pagkamalipayon. Bukod, nagadala ini sang positibo nga pananawan para man sa imo pangabuhi. Lucky numbers 23, 32, 11, 51, 42. Turmeric yellow is your lucky color. And next is Pisces, February 19, tubtob Marso 20. Ang vibrations ng happiness ang mabayluhan sang money flow. Uy. Amo nga make a good choice gid Pisces para dalayon na ini. So kung Pisces kung kinahanglan mo gali may arakas ang desisyon subong adlaw pagahimuon, so make a good choice gid Pisces. Okay? So, God bless. Lucky numbers 43, 35, 53, 13, 25. Cyan blue is your lucky color. Next, Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Ang tanan mo nga ginahandom, Aries, ang hindi imposible nga hindi mo maangkon. Bangod sa imo nga pagtinguhan. Amo nga gasto hagid sang maayo ang imo nga ginakita or gina-income. Lucky numbers 15, 51, 33, 25, 42. Pearl white is your lucky color, Aries. Next is Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20.
Oy, Taurus, unahon mo kuno palangga ang imo kaugalingon. Baldere. Unaha nga palanggaa ang imo kaugalingon, Taurus, para mahimo mo man ini sa iban. Amo na gani hambal nila, di ba? Before you love kuno sa ibang nga tao, love yourself first. So that mas mapabatsyag mo ang pagpalangga sa iban nga tao. Parte duga pangaswang ko dito. Tao. Tutuod na siya. Okay? Di na ko ito ganun kay Taurus. Kag ibuy-ina na ang mga kasakit mga ginabatsyag, Taurus. Lucky numbers 36, 44, 23, 45, 33. Fuchsia pink is your lucky color, Taurus. Next, Gemini. Mayo 21, tubtub hunyo 21. Gemini, mag-focus sa imo nga handong. Planuhas ang maayo, Gemini, ang imo nga mga tika nga pagahimuon para matuman mo kag ma-enjoy ang imo iya nga kabuhi. Lucky numbers 23, 32, 41, 15, 51. Emerald green is your lucky color today, Gemini. And next is Cancer. Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Hatagi sang aksyon, Cancer, ang imo mga ginaplano. Hindi puro plano lang, imo'y aksyon. Bangod, progressive abundance ang imo nga maangkon. Lucky numbers 4, 12, 15, 25, 41. Cyan blue is your lucky color, Cancer. And the next, Leo. Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Pilion mo kuno, Leo, ang mga bagay nga magapalipay sa imo or magahatag sa imo yasang kasadyahan. Kag mag-focus ka sa imo nga imagination, kag likawi, Leo, ang mangin emotional. Lucky numbers 55, 31, 12, 25, 43. Cobalt blue is your lucky color, Leo. And the next is Virgo. Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23, ang tanan mo nga ginawish ang matabo. Feeling good ka sa bilog nga adlaw, bangon makompleto mo ang imo nga mga hilimuon, kag makapahuway ka sang maayo. Lucky numbers, Virgo, 52, 46, 11, 21, 32. Vanilla brown is your lucky color. Next, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Sa law of attraction, pinaka mas attractive ang ara sa imo paminsaron. Magagwa ang imo nga experiensyada sa imo nga career. Lucky numbers 53, 22, 11, 43, 35. Crimson red is your lucky color. And the next, Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Scorpio, ang imo naman yung focus nga ma-achieve ang imo nga mga tinutuyo kag handong. Amo nga hindi gid imposible nga malabot mo ang kadalagan. Lucky numbers 53, 35, 13, 42, 25. Purple is your lucky color. And sa katapusan, Sagittarius, November 23, tubtub December 21. Sagittarius, hindi pagpaiway ang imo nga paghatag sang importansya sa imo ikaing lawas or sa imo nga health. Dapat kunot, Sagittarius, pirmi ka nga mag-smile kag mangin malipayon ikaw bisan may ginaagyan nga mga pagpanghangkat sa kabuhi. So smile, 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 and hindi pagpabai ang imo ikayong lawas. Lucky numbers 53, 11, 42, 25, 35. Shocking pink is your lucky color. Okay, so sige, thank you so much mga ka-aksyon. Ina ang inyong kapalaran subong nga adlaw. Okay, so sige. Tasig sa aton nga oras, magabalik kita mga ka-aksyon pagkatapos gid lamang sini. Life Extension.
Okay, so sige, mayong hapon liwat, mga ka-aksyon. Hello kay Fritz Comcom. Ginagalantaw gali si Fritz. Hi Fritz, how are you? Kamusta man ka diha sa asa man karong lugar ah? Musta man ka diha? I hope you're doing good. Okay ra ka? Na, nagbisaya na ta. Okay, so di na ko to kay wait, kedo ka. Iyawan ko scroll ba? Sige lang ah. Hello kay Janjan Pabilona, mayong hapon. Buti nga la ko nga kalawi kay kadamo again send ni Janjan. Mayong hapon Inday Dorel, tamyaw ko lang si Ritz John Nicor. Nga always ga monitor kag sige lang taw TV sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Cedric Hagurin Tejada. Hi Miss Dor. Good afternoon. Patamyaw ko lang Irish Jane Patoy kag Basilio family. Salamat. You're welcome. Hello Irish. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon Action Dorel. Keep safe always. God bless and more power. Thank you Ma'am. Lito Secondes, good morning Action Dorel. Oy aga dito siguro sa Kingdom of Saudi Arabia. Be safe always and God bless. Thank you, sir. Hambal ni Ma'am Elizabeth, I like your new hairdo, new image 2021. Thanks for the health tips. You're welcome, ma'am. Actually, kinakapoy ko magplansya sa akong buhok. So, ginapungos ko lang. Kaya medyo galaba na siya. Okay, thank you. Kay ang bali aman siya intana kabata ko nang itsura ko gali. Thank you. Kaya Sir Eddie Ricafort, uy, tanan galing nga members ng Operation Tulong Task Group. Hello sa inyo, mayong hapon mga manong drivers. Halong-halong gid sa pagbiyahe. Kay Julie Gomez watching from Kabitan, Mandawon, Masbate. Uy, nakalabot pa sa Masbate. Hello sa inyo dira. Kay Maria Luz Grihado Makunat, good afternoon Day Dorel. Paki-greet naman bata ko si Yom Turista II, Jomar Makunat, celebrating birthday today. Thank you and God bless. Happy birthday. Duha sila ma'am? Or amo lang giningalan niya? Tom, Yom Turista II, Jomar Makunat. Okay, happy birthday. Kay Joshua Christopher Patagani Bellas. Hello Joshua, dira sa may hinigaran. Kay GMR Seron. Hello man. Kay mayong hapon Emmanuel Gargaran, good PM watching live from Kabulanan, Bagumbayan, Sultan Kudarat. Sa Sultan Kudarat, I think mga hiligay nun manada, pero na po yung mga Bisaya, so I can speak Bisaya as well. Kay Miguel Nambong, 26 ang age, bata pa pero baby face pa, kag ang mind mature na Inday Dorel. God bless ay. God bless man sir. Gledeline Badillas Payumo, good day, Inday Dorel. Tamyo ko lang. Happy 15th wedding anniversary sa amon nga duha. Las 2:51 Action Radio Philippines Standard Time. Okay pa siya. Padayon Action Radio. Sige. Kay Eddie Lawus, good afternoon Inday Dorel. Ga-monitor kami ni Nanay Sabel diri sa Cane Town, Victorias. Thank you, Gid. Stand by. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihap. Okay, las 2:52 Action Radio Philippines Standard Time. Hi man kuno hambal ni Pretz. Hello Fritz. Again, dira sa may somewhere in Negros Oriental. Mayong hapon ninyo drang tanan. Kung naay nagapaminaw nato nga mga Bisaya diha, mayong hapon ninyo.
pabilin ra mo nga safe og amping jud pirmi. Kay Ellie Escalera, good PM Idol Dorel. Monitor lang kami di sa 11th Lacson Street. Kay Nigel Gatok Agustin. Hello, Inday Dorel. I like you so much. Thank you so much. Okay, so sige. This time mga ka-aksyon, maga-play kita sang aton bala nga prayers bala para sa ining COVID-19 pandemic nga gina-experience subong sang Philippines. So kabay pa mga ka-aksyon nga bisan anong ginaagyan ta sa kabuhi pa dahil lang kita nga mag-hold sa aton nga life kag mangin positive lang kita sa aton pananawan sa kabuhi, sa aton pagpangabuhi, hindi mag-positive sa virus kay delikado kag pricey. Okay, so sige. Para sa tanan nga mga ka-aksyon ta, mag-ano gid ha, magtuman sa health protocol, especially kung ara ka mo sa public places, hindi magkumpiyansa nga tungod, especially diri sa Bacolod gadutay aton case, pero actually subong medyo nagsaka. Ako hindi ko magsala, 8 ang nadugang kahapon sa Bacolod nga case from straight how many days nga 0-0 kita, 0-1, 2 gamo na. So yesterday 8 kabilog ang nadugang. So stay at home kung wala man lang sang kadtuan. Okay, ari ana aton yung prayers para sa COVID-19 pandemic. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga mo. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nalawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami.
2:58 sa Action Radio, Philippine Standard Time. Okay, hello kay... Okay, so sige. Hello lang kay Miguel Nambong, kay Tito Edwin Pantaras, mayong hapon to. Tito ni Action Eden Kamusta ka dato? I hope okay kagid. Kay Virgie Olpinda and Sir Eddie Lawus, araman. Sigle dili na payo mo. Hamayo sa kon, yes, naminaw gyud ko sa imo Inday Dorel. Thanks gid sang greetings. Maayo kay naminaw jud kag pag-ayo diha. Yes, ano na siya? Before. Okay. Okay, so sige. Okay mga ka-action, may ano lang kita ha, may obligations lang kita nga kinahanglan ta i-perform. So magabalik kita. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part. Last 3:02 Action Radio Philippine Standard Time. Without Kag nagtakop naman ang programa sing This Is My Life subong nga hapon. Thank you gid mga ka-action, mga pinalangga namon yung mga tagpalamati sa nag-upod sa akon subong nga hapon sa pagtemporaryo naton na talos diri kay Tita Wilma Sugaton. Thank you so much gid mga ka-action sa inyong mga mensahe nga ginpadala. By the way, mayong hapon kay Onyong Jomane dra sa may Takuling. Sa aton niya nga text hotline. Kaga pamati man subong sa aton programa si Sheena sang Barangay Baliwagan, San Enrique. Okay, thank you, Ged. explained
Now it's too late for me. Si Rosemary sang Barangay Takuling, mayong hapon man. Sige, kay... I can't say goodbye to you. Ginagreet niya lang kuno ang palangga niya nga ara sa gimaras nga si Christine May. Si JR sang La Carlota ang nagatamyaw sa imo, Christine. Without you. Ay, kalain. Kay 77827, mayong hapon sa imo. Know that you Okay, thank you so much, good mga ka-aksyon. And kay Miss Jean Ignacio, mayong hapon, Inday Dorel. Greet ko lang mayong hapon sa mga Esto family sang Kalibo Aklan. Okay, Kalibo Aklan, mayong hapon sa inyo tanan. Okay, sa liwat, madamo gid nga salamat mga ka-aksyon. Before gali kita magtakop ang aton nga quote of the day, you're off to great places. Today is your day. Your mountain is waiting, so get on your way. By Dr. Seuss. Again, thank you so much mga ka-aksyon. Stay safe and God bless us all. Pabilin nga positive kita sa aton nga pangabuhi. Despite sa aton mga ginagyan subong nga kabudlayan, sa ulihi may kasanag, kag kalipay, kag kadalagan, ang aton iya nga maangkon. Ini naman si Inday Dorel, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.